ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon. Aksyon! Breaking news! Breaking news mga ka-aksyon diri sa may syudad sang Bacolod nagpasara sang resolusyon ang sangguniang panglungsod nga nagadeklarar sang local health emergency bangod sa COVID-19. Ang resolusyon ang gin-author ni Bacolod City Councilor Renicito Novero nga unanimous naman nga gin-aprobahan sang sangguniang panglungsod. Aksyon! Breaking news! Kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal, gin-admit sa hospital sa syudad sa Bacolod ng sa kababae nga patient under investigation kon PUI bangod sa suspected COVID-19. Suno kay Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran ng chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, ang PUI ang may travel history sa Singapore kag nagabot sa syudad sa Pebrero 27 pero nagbatsyag sang sore throat kag gilanat sang Marso 6. Suno sa Vice Alcalde gabi sang Marso 10 kun kahapon gidamang nga adlaw sang gin-admit ang PUI sa Bacolod kag natara lang ipadalang iya specimen sa RITM para sa nagakaigo nga test. Ginklaro man ni Familiaran nga gin-downgrade ang residente sang EB Magalona humalin sa PUI pakadto sa person under monitoring kon PUM. Sa pinakaulihi nga datos sa Task Force, 8 ka mga PUMs ang nagtapos na sang ilang 14-day home quarantine pero may bago nga 4 ka PUMs ang syudad. Sa karon ang Bacolod City ang may nabilin pa nga 19 ka mga PUMs. Nagabot siya sang Feb 27, may sign siya of may sore throat siya, fever, Singapore. Sang March 6, para siya subong na-confine sa hospital. May sign siya, symptoms sang March 6. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran. Sa iba niya balita lokal, ginsapol ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romeo Baleros ang mga pulis nga may medical profession o kung may medical background para talakayon ang posible mabulig sang kapulisan sa Department of Health sa pag-away sa Coronavirus Disease 2019. Sino kay NOCPO spokesperson Police Major Edison Garcia, ang member man sang NOCPO sa Provincial Infectious Disease Action Council sa diin kabahin na sa team nga nagabulig sa pangita sa mga individual nga may travel history sa iba nga pungsod nga apektado sa COVID-19.
Magluwas sini may direktiba man sa mga hepe nga i-monitor sa ilan na sakupan ang mga patients under investigation kag persons under monitoring. Nag-create na kami ng parang full of medical, may mga background ba na police ng mga medical profession. So yun yung parang primary responsible or response team natin. Ang kabahin sa pagpahayag ni NACPO spokesperson na Police Major Edison Garcia. Ginapatuba naman sa tagdumalahan sa Valcar Transit Incorporated akong VTI ang pag-disinfect sa mga empleyado opisina kag bus kag pasahero kasunod sa issues ang COVID-19. Sulo kay Jade Marquez si Balios ang Legal and Media Relation Officer sang VTI. Kuyo sa inatagdumalahan ang seguridad sa mga empleyado kag sa mga pasahero rason nga ginpahamtang sang mga ini ang pila ka mga personnel sa main entrance sa mga bus station agud makapang spray sang alcohol ang mga pasahero antes magsaka sa mga bus. Nagpanawagan man si Marquez nga i-maintenar ang katino sang lawas sang mga pasahero agud marikaw sa balatian dalaman ang pangabay nga hindi magpangakig sa mga drivers kung hindi gilayon makasakay sa ilang mga bus samtang yara sa mga highway bangod strikto nga ginapatuman ang seating capacity base man sa pagsulundan sang LTFRB. Ginpaisol sa Provincial Board Members League of the Philippines ukon na PBMLP ang ika-30 nga National Convention sa Roxas Boulevard, Syudad sang Pasay bangod sa Coronavirus Disease 2019 ukon COVID-19. Sunod kay Negros Occidental 5th District Board Member Tinto Bascon, ini ang gindesisyonan sa mga opisyal sang PBMLP agud makabulig sa tikang nga ginahimo sang gobyerno sa pagpasiguro nga hindi na maglapta ang infection sang COVID-19. Sandig sa Memorandum Circular ni Interior Secretary Eduardo Año na petsahan Pebrero 3 tuig 2020, ang convention pati gayunon kuntani sa Marso 12 tubtub 14. Ang PBMLP ang isa sa napulo ka mga members league sa Union of Local Authorities of the Philippines nga umbrella organization sang tanan nga mga liga sa local government units kag local elected officials sa Pilipinas. Sa dugang pa nga balita lokal, naghambot sa 3,197 na rehistro sa Comelec Bacolod sa voter registration umpisa Enero 20 tubtub Marso 9 karon nga tuiga. Ini ang pinakauli nga datos sa Comelec sa syudad matapos nga temporaryo nga gin-suspend ang voter registration tubtub Marso 31 bangod man sa pamahog sa COVID-19. Sa among nga numero 49% mga new registrants samtang 23% naman ang nag-transfer sa inasining nga registration sa Bacolod City. Ginpahayag ni Bacolod Comelec Acting Officer Attorney John Anthony Sarila, ilaman i-reschedule ang pagpatigan sang satellite voter registration sa Barangay Banago nga kuntani gintalana sa mabot nga Marso 21. Ginpathag ni Saril hining tikang sang komisyon para mapahagan-hagan ang risgo nga maglaptang COVID-19. Sunod kay Saril, magalawig pa man ang voter registration tubtob Setyembre tuig 2021. Wala pa nakapasaka sa panumbungon ang 23 anyos nga manunudlo nga nag-aligar gin kastigo sa estudyante sa Raymond Tongso National High School suay extension. Sunod kay Police Chief Master Sergeant John Derek Kabunong sang Himamaylan na PNP, magadepende sa gihapon sa resulta sa pag-atubangay sa magtimbang nga bahin sa barangay. Una na nga ginpalayag sang iloy sang manunudlo nga desidido sila nga magpasaka sang panumbungon sa 15 anyos nga estudyante. Madumduman ginaligar sang manunudlo nga ginpadalaan siya sa binastos nga mga litrato sa Messenger kag sang ginistorya ang estudyante sa baylo nga magpangay sang pastansya, ginuyatan ang iya buhok, ginsumbag kag ginbagnos ang nawong sa sofa. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Maugli ang painom sang DTX 500 bawo ng DTX 500 may tatlo ka ba anti-diabetic properties sa Charantin nga nagapanubos ang glucose vicin nga nagakontrol sa imong blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sang mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini.
Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Alas 6:28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagaroon sa detalye na sang balita international or national. Ginapilar sa Malacanang sa publiko nga hindi dapat mag-panic buying sa tungasang pahandam sang coronavirus disease akon COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, dapat nga magbaka lamang ang publiko sang mga kinahanglanon kag hindi sobra-sobrang supply. Sunod kay Panelo, tungod sa panic buying, magadulot lamang ini sang hoarding kag magtaas na presyo sang mga balaklon. Palayag pa ni Panelo nga gin-garantiya na sa Department of Trade and Industry kung DTI ang nagakaigo nga supply sa merkado sang essential items. Damnaglamang naglapta sa social media mga video sang panic buying kundi nagakaubos ang supply sang alcohol, hand sanitizer, face mask kag iban pa.
Nag-apilar ang Malacanang sa publiko ng mga sintomas lamang sa coronavirus disease kung COVID-19 ang dapat magkato sa hospital kag magpa-check up. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, may na-monitor sila nga may pila ka mga hospital ang naka-eksperyensya sing overcrowded nga mga pasyente. Pathag ni Panelo nga sa piyak nga ginapanugyan sa Malacanang sa publiko nga magpalantaw sa doktor kung mayara sang sintomas sang masakit, apang ginaklaro sang Department of Health nga dapat ang mga naka-close contact lang sa pasyente nga nagbiyahe sa mga pungsod nga may COVID-19 sa nakaligad nga 14 ka adlaw o kung hindi gani ang mga tawo nga may exposure sa mga nagpositibo sa COVID-19. Sa karon ginabantayan sa Malacanang ang sitwasyon sa mga hospital. Sa piyak nga bahin ginanunsyo sang DOH nga nagsaka na sa 49 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Ginapamatukan naman sang Department of Education o DepEd ang rekomendasyon nga tapuson sang temprano ang klase kag hatagan sang pasado nga grado ang tanan nga estudyante. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, ang rekomendasyon ang wala nagasunod sa objective sang departamento. Sunod kay Briones nga wala siya nag-advocate sang automatic passing grade tungod na himo ni sadto sa iban nga krisis ag makit-an man kung ano ang resulta sa mga kabataan. Una na ang gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang suspensyon sang klase tubtob Marso 14 sa Metro Manila, agod punggan ang posible paglaptapas ng COVID-19. Iga-deploy ang kapin 40,000 ka mga pulis sa tion nga magdesisyon ng gobyerno nasyonal nga ipatuman ang lockdown sa National Capital Region bangod sa COVID-19. Sunod kay PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa, magagikan sa DOH ang go signal sa pagpatuman sang lockdown kay nagpasiguro nga handa ang PNP sa tion nga ipatuman ini. Pag-ausaron sa PNP ang kapin 28,000 ka mga pulis sa NCRPO kag may dugang nga puwersa gikan sa Camp Crame nga kapin 10,000 ka mga pulis. Handa naman ang AFP nga maghatag sang assistance sa kapulisan kung madayon ang lockdown. Una na nga nag-file si Senator Francis Tolentino sang hangda sa Senado nga nagahatag sang poder sa DOH nga ipatuman ang lockdown sa mga apektado nga lugar kag isuspend ang klase sa tion sang public health emergency. Nagsuwesyon naman si Albay Representative Joey Salazar nga ipatuman sang isa ka semana nga lockdown sa Metro Manila para malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa Balita International, Sports kay Entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation,
the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, Sa international, nadugangan pang napatay sa pagkarumpag sa quarantine facility sa China. Sunod sa mga otoridad, may mga nakuha pang alawas ng tao halin sa narumpag nga Shenzhen Hotel, kabangdanan nga nagsaka na sa 26 ang patay. Mayara pa sang tatlo nga ginapangita kag ginapatihan at tabunan man sa mga debris. Ang anong kapanalgan nga hotel ang narumpag sadtong Sabado sang gabi. Sunod sa Ministry of Emergency Management, illegal nga gintukod ang hotel kag may mga pila ka mga ginbayolar ng ukon nga layi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, ginkanselar sang Philippine Basketball Association o PBA ang tanan nga nakaschedule nga hampang umpisa karon nga adlaw Marso 11. Sunod sa payag sang liga ginpagawa sa buong adlaw, nagpatigayon sang special meeting kagabing PBA Board of Governors sa ganiyang ilang gindesisyonan. Sakop sang kanselasyon ang tanan nga hampang sa PBA Philippine Cup kag ang PBA D-League Aspirants Cup, kalakip ng aktibidad sa inaugurasyon sang PBA 3x3. Sunod sa PBA, nagapangunan nila nga ginakonsiderar amo ang ikaayong lawas kay kaluwasan sang PBA fans, mga players, teams, officials, kag ang staff. Nagpanugyan ng PBA sa mga fans nga taguon ng ticket nga ilanan na bakal para sa out-of-town match-ups sa tunga sang Hinebra kag Blackwater Elite sa Bataan sa mabot nga Sabado nga adlaw. Ang ticket naman sa subong kontaning nga adlaw nga hampang sa tunga sang TNT kag Phoenix kag NLEX sa Batok sa Northport ang refundable. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, ginpaagi sa workout sang host nga si Gretchen Ho ang panugyan niya para makalikaw sa COVID-19. Nag-gym sa sulod sang balay si Gretchen nga pareho man sing iban, luyag magkalikaw sa mga lugar nga madamo sang tao. Panugyan ni Gretchen nga kinahanglan nga mag-ehersisyo bisan yara lamang sa balay kag ipabilin nga mapagsik ang lawas paagi sa husto nga diet kag pag-inom sang vitamins agud nga malikawan ang masakit. Una sa balita, una sa aksyon.
Las 6:38 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Marso 11, 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon